Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo. Kagyari natin ng mga top stories of the day. Today is February 10, 2025, Lunes nga adlaw. May mga senyales na sa pagsaka sa magma sa Bulkan Canlaon. Feebox, mas hugot ang pagbantay. Pagsunog sa mga heavy equipment sa ginatukod nga dalan sa La Libertad Negros Oriental, ginaako sa NPA. 20 anyos nga estudyante nakuhaan sa 1 kilo nga marijuana. Operation Baklas ang Comelec magasugod na sa buwas. Kag sa Good Vibes, Pet Festival ipatigayon sa Bacolod City. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Peace Covenant signing kag Peace Walk kun Unity Walk ang ipatigayon sa banwasang Moises Padilla. Isa ka Unity Walk kag Peace Covenant signing ang sakdag sa mga kandidato sa banwasang Moises Padilla Domingo nga adlaw. Ginpangunahan sa PNP, COMELEC, DILG, Army, lokal nga panguluan sa Moises Padilla kag religious groups ang among aktibidad. Present si Mayor Elia Celestina Garcia Yulo kag si Vice Mayor Adrian Villaflor nga amo ang magaengkwentrohanay sa piniliay. Matapos ang Unity Walk, nag-Peace Covenant signing kag insudan ini sa pagpalupad sang white balloons nga nagasimbolo sang kalinong. Damlag pa, may mga banwa naman nga nagpatigayon na sang Unity Walk kag Peace Covenant signing sa Negros Occidental. Sa number 9, masobra na sa 18,000 ka mga commercial establishments ang nagparehistro sa one-stop shop sa Bacolod. Sa bulan sa Marso, pagasugura na ang pag-check sa mga permit sa mga commercial establishments. As of February 7, may 18,878 na ka mga business owners ang nakaparehistro sa Business One-Stop Shop kung boss sa Bacolod LGU humalin sa bulan sang Enero. May 8,472 ang na-issuean sa business permit. Gisiling ni Business Permits and Licensing Office Head Stella Rose Rayos nga matapos ang boss sa Pebrero 15, may ara na sang 25% na penalty para sa mga applicants nga mapaslawan makaproseso sang permit. Ginapaabot ni Rayos nga magadamo pagid ang mga applicants nga mahingagaw sa pagparehistro kag pagkuha sa permits antes pa man sa natalana nga deadline. Sa Marso, posible nga magapatuman sa inspection ang BPLO sa tanan nga mga commercial establishment agud na pasiguro nga lehitimo ang ilang pagnegosyo. Sa records ng BPLO, may ara sang 24,690 ka mga business applicants nga nakarehistro sang nagligad nga tuig. Sa number 8, ginaplano nga animal shelter sa Barangay Granada sa Bacolod ang ginapangitaan sa ang pwede masayluhan nga lugar. May ara na sang disenyo kag plano para sa ikatukod nga animal shelter sa Barangay Granada nga mangin pinakadako kun tani nga shelter sa pungsod. Ugaling gisiling ni Mayor Aldo Benitez nga mayara sa problema sa terrain. Amo nga nagapangita sila sang option kag lugar nga sarang masayluhan sang itukod nga shelter. By 10 million pesos nga pondo gikan sa loan agreement ang ginpain para sa mga proyekto nga ginapaabot masuguran kun tani sa bulan sa Abril. May 1 hektarya nga kalaparon sa animal shelter nga kabahin sa 27-hectare property nga nabakal sa syudad. Sa mga propiedad ginaplano itukod ang BJMP facility, bago nga patio kag iban pa nga mga government infrastructure project. Miyara man sang investor nga luyag mag-arkila sa luta sa ginaplano nga solar farm project. Ang terrain ko is a little bit not conducive sa aton nga animal shelter. Sa number 7, lalaki nga nasapuan patay sa banwa sa Moises Padilla ang nakilala na. Miyara sa mga pila sa lawas, tugasang igo sang bala. Nakilala ng bangkay sa lalaki nga nasapuan sa campus ang Sitio Limoncito, Barangay Quintinremo, banwa sa Moises Padilla sang nagligad nga semana.
Ang biktima gingkilala kay Vincent Himotea, 29 anyos, kag taga Ahoy, Iloilo, kag temporaryo nga nagatinir sa Moises Padilla sa iya nga katiyaan. Suno sa Moises Padilla PNP, ang Iloy kag utod mismo sa biktima ang nagkilala sa iya. Dugang pa sa PNP, may mga pila sa lawas ang biktima tugasang igo sang bala. Padayon ang pagkilala sang PNP sa suspect kag motibo sa pagpatay sa biktima. Sa number 6, 21 anyos nga estudyante nakuhaan sa masobra sa 1 kilo nga marijuana. Detained sa custodial facility sa Police Station 4 ang isa ka college student nga gingkilala kay alias Dave, 21 anyos, matapos makuhaan sa masobra 1 kilo sa marijuana sa drug buy-bust operation sa Celine Homes, Barangay Estefania, Sudad San Bacolod, Domingo sang kaagahon. Sunod sa kay Police Major Elmer Bonilla, hepe sa Police Station 4, si Dave ang ginakabig nga high-value individual kag nadakpan sa akto nga nagabaligya sang illegal nga droga sa pulis. Na-recover sa suspect ang 1.5 kilos sang laya nga daon sa ginaligar marijuana nga nagabalor sang 225,000 pesos. Sa number 5, mga pulisi pay daluman sa training bilang kabahin sang Electoral Board. Inisiro sa kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria nga nagpatag nga ilakip ang katapos ng PNP sa mga pagagamiton man bilang Electoral Board in kaso nga may mga manunudlo nga mapaslawan nga magserbe bangod sila ang apektado sang bulkan kanlaon. Dugang pa ni Ananoria nga plastado na ang ilang nga contingency plan para sa Alert Level 3. May na-identify na nga mga alternative contingency polling places na plasta naman para sa Alert Level 4. Suno kay Ananoria, ang tuyo sang COMELEC nga pagadalon nila ang pinili ay kundi mismo ang mga apektado nga mga botante. Sa Pebrero 18 naman, natala na ang Provincial Joint Security Control Center agud ma-desisyonan ang pag-categorize sa mga ginakabig areas of concern sa Negros Occidental. Damlag pa ang COMELEC nag-categorize ang Isabela kag San Enrique sa yellow category kag ang Calatrava, Kawayan kag Sipalay bilang orange category. Sa Pebrero 13 naman, natala na ang Peace Covenant signing upod sa mga provincial candidates kag ang Unity Walk sa Pebrero 20. Ini sa tuyo nga makaangkon sang commitment para sa ikatawhay kag malinong sang piniliay. Set up na kami, more of ano na lang, hindi naman hopefully din ang pag-i-implement, pero nakaset up na kami, may mga alternative contingency polling places na kami. Sa alert level 3. Level 3. Sa level 4, ara naman, pero medyo lain ang disaster planning sa level 4. Kaya there are some LGUs na matransfer anong ilang voters. So, I think lain man namon discarded na may ara kami polling centers ng ara man mga high utilize the high school. Usually ang polling center elementary man na mo. Sa number 4, national campaign period opisyal na nga magasugod buwas nga adlaw. Magasugod man ang Oplan Baklas ang COMELEC. Ginsiling ni Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria nga buwas magasugod ang kampanya sa mga nagapapili senador kag yadtong bilang party list representative. Buwas man base sa mando sang ilang nga pamunuan o sa iban nga mga ahensya sa gobyerno, ang tagsag election officer ang mag-supervise sa pagkakas sa mga tarpaulin kag iban pa nga mga ginakabig election materials sa mga nagapapili senador kag party list representative nga wala sang ginakabig designated common poster areas. Ang tagsa kay LGU, may gina-identify nga mga common poster areas. Suno kay Ananoria, covered sa ilang nga operation ang mga public roads kag areas nga may nakabutang nga mga election materials. Wala nalakip diri ang mga yara sa private properties. Wala man sang dapat nga ginatapik sa mga kahoy. Pahanumduman ni Ananoria nga ang mga poster dapat 2 feet by 3 feet kag dapat may nakabutang nga paid for kag may ngalan kag address. Mga national, ang Senate, and party lists. Ang mga cover attorney, ang sa backlash ni operation ng mga senatorial party list candidates. Yes. As per ang tag-local, hindi pa man sila considered candidates, they're only considered aspirants. Ang amon backlash nila will be on March 28. Kinukuha niya, mga party list na yan. Yes, party lists are national positions.
So they will be covered definitely. So Operation Baklas, so we'll be conducting that on public roads, public areas na posters or campaign materials na wala sa common posted area. And except those sa private property. Sa number 3, caravan rally sa grupo nga makabayan. Wala gin pahanugutan sa Bacolod City Government Center. May report si Nico Delfin. Kabahin sa ginaplano nga opening salvo sa Makabayan Coalition para sa pagsugod sa campaign period, ang caravan kung sa diin magatipon sila kuntani sa Bacolod City Government Center buwas sa hapon. Ugaling na tungod sa nagapadaan nga drainage kag road construction project sa Circumferential Road, wala gintugutan sa Bacolod LGU ang rally. Ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga mas mangin maayo kung sa Bacolod Public Plaza hiwato ng pagtililipon pati na mga ginaplano nga rally agod hindi maapektuhan ang lakat ng trapiko. Definite lang hindi tapos ka rally. After some construction, kinatugtan naman na ever since. Galing kay may road construction so we want at least some flow of traffic, hindi ma-hamper. Wala iniging kalipay ni Berlita Ante nga katapos ang Makabayan Black Organization. Dili kami kay tani kung hindi sila gusto ya, gintawagan ko nila gayon. Kaya ako ni number mo. Inform nila kami para maka-change kami kung anong gusto nila kasundan na namin. Hindi ma-traffic sa plaza mo. Ginapatuman sa syudad ang no permit no rally. Makaligad nga nagsulong sa BCGC lobby ang katapos ng transport sector kabangdalan nga pila sa mga nagatransaksyon sa mga opisina ang natublag. Sa balason nga si Mana, tuyo sang Traditional Jeepney Organization nga maglunsar sang transport strike agud pamatukan ang ginaplano sang syudad nga pagpanakop sa mga wala makakuha sang permit. Ginsiling sa alkalde nga may nakahanda na nga tikang ang syudad para diri nalakip na ang pagdala sang government vehicles sa mga pasahero kung nagakinahanglan. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa number 2, pagsunog sa mga heavy equipment ang isa ka contractor sa La Libertad, Negros Oriental sa ginatukod nga dalan, ginako sang New People's Army. Ginpangsunog sa mga armado ang duha ka mga backhoe, isa ka pison kag isa ka dump truck nga ginapanag-iyahan ni Lance Lim Kaichong sang Supreme Mega Structure Builders Incorporated sa site sang ginakaayong nga dalan sa sitio Manghuya, Barangay Aya, La Libertad, Negros Oriental, Sabado sang gabi. Sa investigasyon sang La Libertad PNP, nagaroving ang watchman nga si Dino Gomez sa ginpalapitan sang anong ka mga armado nga kalalakian nga nagpakilala nga NPA. Ginusisa siya sa mga armado parte sa proyekto kag ginpasulod sa iya nga balay. Sa panaysayo ni Gomez sa PNP, may kapin sa train tapagid ka mga persona nga nagabantay sa kilid sang dalan. Saksi si Gomez sa ginsunog ang dump truck kag mga equipment nga ginsundan pa sang linupok sang armas. Gilayon nga nagpalagyo ang mga armado. Nagabalor tanan sa 5 milyon ka pesos ang nasunog nga heavy equipment. Sa statement gikan sa Leonardo Panaligan Command sang New People's Army, ilagin ako ang pagpangsunog. Suno kay JB Regalado, ang spokesperson sa grupo, ang proyekto ang para sa farm to market road pero suno sa mga rebelde ang iningadalan mangin panugod sa pagsulod sang dalagko nga korporasyon nga hindi mga taga La Libertad nga nagalakip sang minahan kag commercial deforestation. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, maid-id nga monitoring ang ginahimo karon sang FIVOC sa Bulkan Kanlaon ini matapos nga matalupangdan nga amat-amat nga nagasaka ang magma sa crater sang bulkan. Patag ni Teresito Bacolcol, ang director ng FIVOC, ang manubo nga sulfur dioxide sa sini nga mga inadlaw ang nagakasayuran nga mahimo may pagbara sa conduit ukon ang alagyan sa sulod sang bulkan. Ang kadamuon sa volcanic earthquakes nga na-record kag ang inflation sa slope sa eastern side sa bulkan, mga parameters nga ila ginatutukan kag ginahatagan sang konsiderasyon. Sa ilang modeling, suno sa kay Bacolcol, hindi na maglabot pa sa 5 ka kilometro ang magma gikan sa crater sang bulkan. Pero may 3 ka senaryo nga mahimo matabo. Una, mangin mahinay ang pagsaka sang magma. Kag kung maglabot gid man ini sa crater, ini ang magailig lamang. Kaangay sa natabo sa mayon,
Magamay lamang na natugang nga kahalitan pero naglawig tubtob sang 6 ka bulan. Pero magapabilin sa alert level 3 ang bulkan. Ikaduha, ang mga mangin madasig ang pagsaka sang magma kag magaresulta sa explosive eruption kaangay sa pagbuga sang pyroclastic density current. Makahalalit ang among nga hitabo nga magasaka sa alert level 4 ang bulkan Kanlaon kag i-extend naman sa 10 kilometers ang danger zone. Pero mangin madasig ang among nga hitabo. Kag ikatatlo suno kay Bacolcol, magauntat ang paggiyo sang magma kung sa ulihi, madula na ang activity. Sarang naman mapanubo sa alert level, kung gikan sa alert level 3, papanaog sa alert level 2 ang Bulkan Kanlaon. Less than 5 kilometers. Pero hindi naman, isa lang naman yan sa mga scenarios na tinitingnan natin yung based on our modeling. So pwede naman kasing hindi yan tuloy-tuloy na umakyat. Is yung hinto or tumigil ang paggalaw ng magma pansamantala. And babagal o eventually mawawala yung activity. Pero may magma naman talaga kasi siya nga yung source ng sulfur dioxide natin. Paano pag may inflation sa all sides ng volcano, sir? Ano yung indication? Kapag, again, ito na yung kapag may inflation in all sides, ibig sabihin, again, tuloy-tuloy na talaga yung pag-akyat ng magma. Sa Good Vibes, pinakaunang nga pet festival, hiwaton sa Bacolod City, kadungan man sini ang pagpabaskog sa kampanya kontra rabies. May report si Nico Delphin. May pet shows, fashion show, dog walk kag iban pa ang natalana para sa nauna nga Bacolod Pet Festival halin Marso 29 hasta Abril 6. Ginsiling ni City Assistant Veterinarian Dr. Jack Cabugwason, tinutuyo ang pagtililipon sa mga pet lovers, enthusiasts kag advocates ang mapabaskog pang tikang kontra rabies kag mapasanyog ang animal welfare campaign. To promote what is rabies and educate them and what is animal welfare. Ang initial naman yung mga plano, of course, we will have mga dog walks, we have pet shows, we have actually secured 3 days na slot sa activity center sa Ayala where we will have mga quiz shows, we will have mga poster making contests for students, and we might be pushing sa recognition of mga outstanding barangays and CSOs on the rabies program and the animal welfare program. Anong date? Dungan sa ginaplano nga festival ang pet registration nga nagatuyo ma-account ang mga hinuptanan sa mga kabarangayan. Pagi sa mga pet tags, ginapaabot sang City Vet nga mas mapahapos ang pagpatuman sa vaccination program para sa mga cat kag dog owners. Pamaagi man ini para mas mapabaskog ang responsible pet ownership kag mapahaganhagan ang pagdamo sa mga layaw nga hinuptanan. So usually, ang purpose ng pet registry is that for us na ma-account na naman kung sino ginaya mga ido sa amo nga certain lugar, sa amo nga certain barangay. Okay, masapos naman ma-identify ang dogs, whether it's registered or not. Pero, if may arap bagid sila yung dog tags, imagine na yung dog tags with QR code, madula ang imo ido. Kung iscan sang City Vet, balanda naman sino tagiya. O bala naman sino owner, din either mauli naman sa inyo or honestly, pwede naman kamo penaltihan. Kaya diba, it's a violation sa law na ginabuyan mong ido mo sa dalan. So actually, it's part of a regulatory project. Ang week-long pet festival maging pamaagi sa Bacolod LGU para makilala ang mga organisasyon kag barangay nga may dako nga kontribusyon sa pagpabaskog sa anti-rabies campaign kag animal welfare advocacy. Nico Delphin para sa DigiCast Negros. Shoutout anay sa aton nga mga live viewers sa buong hapon, si Jocelyn Loquero, keep safe everyone. Mayong hapon DigiCast, happy Monday. Si Benji Borlas, mayong hapon DigiCast Negros. Si Rasco Ordinahela, mayong hapon Negros watching from Kawayan. Si Leo Litok, shoutout sa pumuluyo sa Hacienda Carmen, congrats sa mga dancers ang Tinapas. Si John Randolph Rubin, thanks for bringing us the news. DigiCast Negros, good afternoon. Si Mariconsong Kip Valladores, mayong hapon. DigiCast Negros watching live from Fairview, Quezon City. Si Jeffy Garucha Hivero, good PM Sir Nico Delphin, God bless. Sir, si Ruming, hindi si Nico. Gamay si Nico. Watching from Himamaylan City, pa-shoutout lang ako sa babae nga nagapanglaba. Subong salamat. Si Lloyd Navales, good afternoon. Ka DigiCast Ruming, 91 days remaining nala
kag election day na. Si Jubeyap Janala, mayong hapon, Digicast Negros, God bless us all. Si Ray Tuhaw Tinyosan, mayong hapon, Digicast Negros. Si Gloria Bantige, good afternoon, Digicast Negros, watching from Pulupandan. Si Romel Mahilom Galio, good afternoon, Digicast Negros. Si Benedicto Marisa Danilo, good afternoon, Digicast Negros, watching from GK Mangrove Village, Dakutan, Jutay, Silay City. Kag si Celine Marila Chica, hindi nagid mapunggan, malupok na siya, pray na lang hinay magsaka ang magma. Yes. That's why continue aton monitoring sa bulkan kanlaon, dapat kita tanan updated sa kakatabo sa kanaon para nakahibalo kita sang dapat naton nga himuon. Kagabi itong mga top 10 nga balita sa Isla Sang Negros subong nga adlaw. Tubtob sa buwas, ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.